Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning is the Lone District Congressman sa Bacolod. Pila kadlaw Sabado tublan mo. Nag-press-con ang Grupo Progreso Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Ikaapat nga daw subong. Joining us over the phone, Kong Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may aga mo, may agit sa aton ng mga tagpalamati, mga kauturano, ay okay gid Action Art. Okay. Salamat gid sa time ha, kay nagligad to ikaw gid ang center of attraction kag daw ginalagas sa halos kalabanan nga mga batian ang tingog mo after nga ang Grupo Progreso may official statement headed by of course ang leader nila ni Mayor Bing daw ginitsa puwera kanila kag daw ang wa bala nga may ara sila nakita no nga mga reason kung nga ang daw why sila salig na kuno si imo political deception and all kung nabasahan ko naman ang statement pero mas mayo mabatian ginamon ang side mo man kag nano ang matabo sini, are you joining the other group because of this latest update in politics? Kapag Action Art, no, ang aton sining kinimo, no, pagka naton sang press con, is nabiging pamatian naton, ay din patigay kita sa pila ka mga consultations sa Action Art, no, pila ka pag-istorya sa aton sining mga supporters, no, gin pamangkot katon sila, no. Kasi ang ako niya, as I always say, no, nanging consistent kita sa aton sining posisyon, Action Art, na nanging neutral sa tunga nila ni former Congressman Alvin Benitez at Mayor Bing Linardia. No? Kaya mga rason sa plastar ko naman sa una no? Ang aton, bangod sa aton na pagpasalamat manabi no? sa ilang atako contribution sa aton sining personal kag political na kabuhi. No? But ang ako niya gani early October or prior to that, I've been receiving kadamo ng mga verified informations na ang mga political leaders, kag mga supporters, kag mga operator sa likod sang isa ka kandidato sa pagka-kongresista, mga operators man ni Mayor Bing kadara siya sa mga grupo, no? Bati, wala man nila batian sila sa akot. Kaya kuya, nagipos man lang to, kasi nako niya panindugan is mangin neutral. So at least klaro na punto. Nung siya na muna nagkalatabo, wala na ko may ginuwan ako nagpa-press con, wala na ko yung nagampal, wala na ko may issue any statement, no? Kaya mo na yan mo, ang ako niya nga indugan, klaro kayo, no? Sa bahay naman siyang medyo mabukat na akusasyon, no? Sa bahay siyang political deception, no? And kaya kita siyam, no? Di ito pananula niya siyang kamaturan. These are all false accusations. Actually, kinaboy ni Mayor Bing sa akot. No? Okay. Kasi, as I said, Action Art, sining mga nagkahalanabo ang hindi ng mga sitwasyon, no? Hindi man pwede nga kung may magpalapit sa akon kag mag-offer sang suporta, no? Coming from either parties, number kung hindi pwede. Okay. This is election, no? So, kadamo sa nagapalapit kag nagatag sang suporta sa aton. Basta as long as nag-stick itaya sa aton sige na nangin panindugan. Tapos tayo sige isa pagka ginaboy sa aton na for me to kapeti bala ang mga bayo sa tarpaulin, no? Any political color coding Action Art, no? For me, ang ako nga pagpati ang political deception is ilang pagwa mo nga gina-honor mo ang ako nga pagka-neutral pero lain ang ginagiho sang mga lideres sa idalom kag sang mga operators, no? So for me, amo na ang political deception, Action Art. Okay. Ang mga color-color sang t-shirt kag mga tarpaulin daw basta nakaka-hindi naman nakagamot naman ang aton sa mga kauturan. Kaya kuya, way before, wala man kuya katulok bala Action Art sa kolor sang bayo ang ginasuksok, no? Kaya siya ang panindugan naman sa opisina kasi hindi lang kinada ang kolor sa politika kaya is only election day after na ya balikan sa trabaho, wala man kami kapili kung may magpalapit nga magpangaibulig nga sa mo identified sa mo niya grupo, wala no, kinakita na mo lang tatan even elected barangay
officials no ginatreat namon fairly regardless of their political affiliations or alliances. Okay. Now, after sa itong ginhimo o declaration sa Grupo Progreso no less than Mayor Bing, was there any chance nga nakasugilanon pa kamo or personal or bisan sa communication sa cellphone nga istoryanay kamo kong? The last time na nagkita kami personal was pagka 2 years sa birthday ko last Friday. Oo. Pagka 2 years sa birthday ko, nag-greet siya, personal siya nga nagkadto ka personal at imbitar man ko sa iya personally, no? Nagkadto man siya dito. So wala man any discussion about sini nga mga butang abi no about political deception no about kung ano pa nga mga akusasyon no. It was a very cordial na pagbisita pagpagkanto ni Mayor Bing dito sa birthday ko. Pagpasalamat ko sa iya no siya nga pagkanto kag presensya tuman po siya nagpungko man siya nagupod sa mga barangay officials nga tuman dito aksyonan. Okay. So, ini siya nga bagay, nakabalo kita nga, ang imo ya, again suliton ko, ang imo stand subong, you will maintain sida nga mangin neutral ka until 2022. Ang akong subong nga, klaro man yung akong panindugan, manangya sa pagpudera. No? Although yung akong subong, inahulat ko ito na naman ang mangin panindugan ni Mayor Bing, no? Or sangya sa mga leaders at the moment na may endorso sila ng isa ka congressional candidate no kad base abi sa ila akusasyon sa akon nga nasandig sa mga false accusation of political deception no suksok sang kolor sang bayo, then I will be left with no other choice no but I have to give it also. Okay. Now, since ang ambal mo may mga political operators behind sa sining isa ka congressional candidate. So, ano ang isa ka punto nga makonsider naton nga si Kung Greg madesisyon nga maupod man sa piyak nga grupo? Ako maulat lang ko ya aksunat kung ano man ang sikang pagkain mo nila ni Mayor Bing or sa nga mga sis, no? The next couple of days, no? Ba't ako tuman ka bugat sang ini akusasyon sang political deception. Okay. No, siyam muna blat kutuman ka bugat ichiya kayo dinilawlaw na accusations no kasi pagkitayo na munto ni Mayor sa birthday kung may mga monastic dapat din may naniklangan sa whatever so wala man okay man sa amon sa mga kwan pag buday dito do kadamo man sang tao nga dito Subot ang malundoy ko ang nagwa gali diri copy ang do nangin biktima sa mga possibly gindihon nga mga issue against sa imo. Well, kunang taon ta aksunat amo nang buwa di mo na bla nga mo na niyang kakatapo sa grounds no. Pamakoton mo da ang mga barangay officials, mga kagawads, mga lideres, mga JO panandra nga connected with sa NGC. No, for sure, yung secrecy manugid na sila sang kamaturan kung ano ang nagkakanabo. Dapat wala. Nalapatian, pumuluyo sa ako about it. For the past pilang while. Nag-post ko, ang ako niya, commitment ko, panindugan ko sa neutrality. Ano nga ako niya kinasandigan. Okay. So, kabalo kita, nung nga may ara, bisan ano nga hugtanay isang pahablas politika, may ara gini ang mga supporters, nga hindi malikawan nga padayon maga-support sa imo, nga bisan ara sila sa GP, but at the end of the day, ti kung hugtanay pa ang pagambalan, may ara pressure na ina matabo mo. Now, ano kanda si Kong Greg sini? Actually, ang ako niya nga ginahimo for the past pinakatuig na pagpungko naton kongresista ang ato nga gin masigurado nga maka-establishar sang madalom na relasyon sa mga lideres, sa mga supporters, kasi sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod. Relasyon ba lang hindi pang one time
relasyon hindi pang eleksyon, kundi relasyon nga nasandig sa pagpangalagad kag sincero nga pagserbisyo. Hindi patiyan ko mo ng rason kung naging butang kita dara sang pumuluyo na magpangalagad kag magserbisyo sa ila. So ako I'm very inspired in all honesty. Action art sang mga nabaton ko nga mga messages, mga pagtalawag, pagpalabot sa ila sini nga appreciation. Kadamo sa nagkatawag na gambal nga kung makuan lang kami palutaw-lutaw lang kami na subong kasi naglo kami nga kakasan kami JO in the next couple of months. Bata nga munta di puso na radit ka sa imo. So kung ikaw abi na leader makabaton sa nga muna na gambal sila nga hindi kami magbaya kasi natunon lang inamon niya kuno abi ko na no mampangampan lang kami mambal lang kami nga okay kami ka kaya para lang hindi kami makakasang GO ano ay hanya kalipay nga mabaton mo ikaw ang ginambalan kina nga matindog sila for you. And even before bisan sinisubok kadamo na sa nag-text nga Greg bahala na da kung bakasan kami GO kailang matindog kami para sa imo kaya kapati kami kaya mo sila nga panindugan kapag sa imo sila pag-servisyo sa Bacolod. So for me that is a testament kung paano kita nagpangalagad at nagserbisyo sa pumuluyo. But in fact, may iba na gani yung wadaan na sang palangabuyan. Kasi sa akong bugat-bugat man, kasi puluhon mo ni sa paminsaro mo kung paano ka man makabulig sila. Tungod kapati sila sa imo na ang imo yung panindugan ng tsakto. So personally, are you affected o kung anong epekto sa imo morally kag ti sa kaugalingon mo kong? Sa ako niya, action art, this inspire me na magpadayon pagpangalagad kag pagserbisyo and work even harder. No, kasi in time sa sini nga mga challenges and sa muli nga nagakanabo, diri mo makitan kung sino ang maunong sa imo, sino ang maupod sa imo, kag diri mo man mapakita sa ila nga ang pangabuhi hindi niya kay one time mo. Ang pangabuhi hindi niya madala sa kwarta. No? Ang pinaka-importante ang establishar nga relasyon. So inay nga mga tao amo nag-inspire sa ako na magbira-bira pagit kay ang atong ginatrabaho is not para sa atong kaugalingon kundi para sa syudad sa Bacolod, para sa programa pagbulig sa Pumuluyo Action Art. So, bago sinila tabo, are you considering now the Grupo Progreso as opponent sa eleksyon? Ang ako niya Action Art na parindugan yan, I am open to anyone who's willing support me. Why ko yan may kinatiklarar nga kontra ko ni siya or hindi ko ni sa iya. No? So, regardless of political affiliation, welcome, pinapasalamatan ko na yan. I don't build walls. No? Instead, I build bridges sa tagsa ka pumuluyo, tagsa ka political support, tagsa ka political leader. Kaya at the end of the day, that if ever magbutang ko sang pader, that will defeat the purpose. Tag panindugan ako ng pagpangalagad ng pagserbisyo. Wala yan sang kulor. Baka kulor yan sa lawla na yan sa eleksyon. Yes, so may mga forthcoming or may mga project kita no kung managsulod sa Bacolod, but the mayor siling ngati okay kami mag-cooperate kami gyapon especially Bacolod General Hospital ngati expectedly daw masugdan na by next year. Ang commitment kong Greg sini mabulig kag gyapon na akong kay since ikaw man nagpangabudlay sini. Definitely. Action Art, that is one of the reasons kung nag-declare kita na maging neutral. If you can recall, pag-announce ko sa lingko, ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital, isa sa marason kung naamunin ako sa nga parindugan, kanungyag na ito ni insulate ang ininang proyekto because this project is beyond all of us. This project, the Bacolod City Hospital, is for every Bacolod nun. So, amunin ako, hindi ka proteksyonan, ka ensure na tuman for Bacolod City kasi madugay nato ni pangabudlayan action natin di man lawlaw ang ato ni nagyan siya pagduso sini no hindi lawlaw nga hikay kadlaw suya inang tulukon ka lang nga daw binagagma ka lang but ang pinaka-importante nga di ara na no ara na ang ako niya what is important nga madayon lang yung proyekto.
Finally kong imo mensahe sa mabakulodon nga nagamonitor karon nga aga, please. Action Art, kapasalamat ko sa inyo, kapasalamat ko sa atong mga kauturan sa media for giving me this opportunity, as well as sa panatanan gid nga nagpalabot sila sinipadayon nga pagsalig kag pag-suporta, no? Ginapasalamatan ko man si former Congressman Benitez na nag-issue siyang statement sa media, ang iyang mga kopdanan sa Asenso. At the same time, ang akong sincere gid na pagpasalamat sa mga lideres kag supporter sa Grupo Progreso na padayon nga nagasalig sa akon kag ang iban nga nagrisko na sang kanatanan para lang magupos kon salamat gid kag maging adas kanatanan. Salamat, salamat. Action Hotline. Bacolod City